D3 Bio, ang pilas ko dasig na lang magayo. D3 Bio, ang D3 nga may visyo, ang visyo nga may D3. D3 Bio, mabakal sa mga butika. D3 Bio, D3 Bio. Ako si Jomer, katumargit ko sa D3 Bio kagang bilog ko nga pamilya para malikawan ng infeksyon, tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bio, ang D3 nga may visyo, ang visyo nga may D3. Mabakal sa mga butika. D3 Bio, DTX 500. Di na problema mo bala ang mataas nga blood sugar level? Mag DTX 500 na may ampalaya extra nga bugana sa guarantee nga magkabulig sa pagpanubo sa blood sugar level. Likawan ang komplikasyon dala sa diabetes. Mag DTX 500 na. DTX 500. Nagkatamo na pala ang kulubot sa imong itsura? Mag DTX 500 na. Masami nagkabalatian? I-DTX 500 muna. Kung kulang ka sa antioxidant, nagatigulang ka. Mag DTX 500. Agud maging mas hubin sa edad ang itsura. DTX 500. DTX Coffee Mix. Eric Ledis mas mataas ang akon nga sugar na batian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnumbo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod ako dyan. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatyal. Regular ang akon pagpamuhi. Wala sang hangin ang akon dyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Kulayan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang may TC. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa may TC. Epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako gali si Ariel, nagkanto sa laitis ang nagligad. Sakit kidya katama. Di ang basan tiyo ko, tumarko sang Mighty C, alkaline, vitamin C, 2 capsule 3 times a day. 3 kadlaw, wala ang sakit sa akon tutunan. Salamat sa Mighty C. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics. Nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa klinika Spore Biotics, you're always in good health. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 6:03. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. D3 Bio Evening Newscast. The latest and the most comprehensive news of the day. Dito lang mapapakinggan sa D3 Bio Evening Newscast. Mga naglalakihang mga balitang lokal. Balita mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mga balita sa labas ng bansa. Balitang sports at mundo ng showbiz. D3 Bio Evening Newscast. At ngayon, narito na ang inyong K5 News Team. Ka-K5, Sunny Sarabia Punay at Kimberly Caluyo. Maayong gabi Iloilo, magandang gabi Pilipinas, good evening world. Welcome sa D3 Bio Evening Newscast. Lunes nga adlaw, Marso 10, tuig 2025. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM dial. Makitan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa aton official Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa gihapon sa ngalan sang serbisyo publiko, kami ang inyong mga tagbalita ini si K5 Sunny Sarabia Punay. Kaga ko naman ang inyo alagad, ako si ka-K5 Kim Montaño Caluyo. Sa mga pangulong dinalan, ginadulong sa kalwan sang D3 Bio na himo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Sa mga nagabalik-balik ang hilanat o bukang sipon,
Kag para makalikaw kita sa dinggi, magtumar sang D3 Bio sang Clinical de Alternativo Medicina. Natural nga antiviral kag antibacterial. Gani kung gusto nyo mag-ayo, mag D3 Bio. Sa nagapanguna nga balita lokal, medical mission sang K5 News FM Iloilo kag Clinical de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy. Ginhiwat subong adlaw sa Banwa sang Concepcion Iloilo, nangin madinalagon. Sa dugang balitang lokal, class schedules mahimo i-adjust sa tunga sang tuman kainit nga tiyempo suno sa Department of Education na DepEd Region 6. Samtang principal sang Iloilo City National High School nangin emosyonal, samtang ginadumdum sini ang pagtaliwan or ang nagtaliwan nga mag-asawa nga Reyes matapos nga matrap sa nasunog nga balay sa Barangay Infante Molo sang Marso 8. Sa dugang headlines, TTMO ginklaro nga sarang nga makalabay ang mga bus sa ungka flyover kasunod sang nag-viral nga video sang paglabay sang Ceres bus. Samtang sa ato naman balita nasyonal, linibo ka mga pulis iga-deploy sa pag-aresto kay anay Presidente Rodrigo Duterte. Sa dugang balitang nasyonal, Harry Roque nagpahayag nga wala na lagyo si anay President Rodrigo Roa Duterte. Sa ato naman balita international, Pope Francis nagapabilin nga istable ang kondisyon. Sa aton balita sa patag sang sports, Oklahoma City Thunder ginlutos ang Denver Nuggets. Kag sa balita sa patag sang entertainment, child star nga si Bugoy Carino ginkasal na sa iya nobya nga volleyball player nga si AJ Laure. Gagamit Banwa ang aton mga headlines sa aton nagapanguna kag nagabaga nga mga balita. Mga balita nga una ninyo mabatian sa K5 News FM Iloilo, apang sa mapamantalaan buwas pa mabasahan. Philippine Standard Time, alas 6:08 kag karon sa detalye na sa mga balita. Balitang lokal. Ang masunod ng mga balita lokal nga inyong mabatian, igadulong sa kaluan sang Clinical DTX Coffee Mix with ampalaya, chia seeds, and the sugarcane extract powder. Para sa may mga diabetes o kunyara na sa baby sang pagka-diabetiko, nga bawal na mag-inom sang kape nga puro lang kalamay, hindi magkabalaka pwede gihapon makapangapi. Clinical DTX Coffee Mix, ang pinaka-healthy nga kape, nakakape ka na, naka-detox ka pa. Masobra 200 ka mga nagpakonsulta ang nagtambong sa sugod sa Kabanwahanan Medical Mission sang K5 News FM Iloilo kag Sara kag Clinical de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Oy subong adlaw sa Banwa sang Concepcion Iloilo. Ini ang tuigan nga ginahiwat ni Doc Ramil Oy agud nga idulong ang libre nga konsultasyon sa mga pamuruyo kag maghatag sang dako nga diskwento sa bulong nga mahimo makuha sa mga beneficiaries kag may mga freebies pa. Lakip sa mga produkto nga mahimo makabulig sa ila ikayong lawas, amo ang DTX 500, D3 Bio, Mighty C kag DTX Coffee Mix. Ginpangunahan naman ang Miss Rica Ribatado sang Clinic Manager kag Area Manager sang K5 News FM kag Panay and Mindanao, kag K5 Ray Espiha Umalay kag ang nasambit nga kahiwatan. Madumduman nga nagbisita na ang una ang Medical Mission sa Banwa San Carles, Sara Kagahoy kag lauman nga madamo pa ang mga kabanwahanan ang pagbisitahan para sa nasambit nga kahiwatan. Sa piyak nga bahin, mahimo magpatigayon sang adjustment sa class schedule sa mga eskwelahan sa Western Visayas sa tunga sang mataas nga heat index o kuntuman nga kainit sang tiyempo. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Mr. Hernani Escolar Jr., ang Regional Information Officer sang Department of Education ng DepEd Region 6, iya ginpahayag nga prioridad ang ikaayong lawas kag safety sa mga estudyante. Apang nagadepende ini sa assessment sang tagsa ka mga school head. Dugang paniya, sarang i-adjust ang schedule sa aga o kon sa hapon nga hindi magtuon sa tuman kainit nga mga inoras o kon in-person classes sa aga kag alternative delivery mode o kon ADM naman sa hapon. Sa piyak nga bahin giratugyan sa mga local chief executives o kon alkalde ang pag-suspend sang in-person classes base man sa rekomendasyon sang ila Local Disaster Risk Reduction and Management Council o kon LDRRMC. Nahibaloan nga naga-eksperyensya ang nalain-lain nga probinsya sa riyon sang masobra 40 degrees Celsius o kon 40 degrees
degrees Celsius nga heat index. Philippine Standard Time, alas 6:11. Sa dugang paginaton nga balita lokal, naglabot na sa masobra 500,000 pesos ang bulig nga napalabot sa Iloilo City Social Welfare and Development Office o CSWDO sa mga nasunugan sa siyudad sa Iloilo subong tuig 2025. Sandig sa report sa nasabit nga talatapan, masobra 288,000 ang balor sang food kag 225,000 naman ang mga non-food items nga ila na panghatag. Samtang naglabot man sa 429 ka mga individual ang apektado sang sunog. Suno kay Tiri Hilugo, ang head sang Iloilo City Social Welfare and Development Office, nga padayon pa sa gyapon ang ilang paghatag sang bulig sa mga nasunugan sa syudad tubtob nga yarap pa ang maini sa evacuation center. Sa piyak nga bahin magapatigayon sang electrical kag forensic analysis ang Bureau of Fire Protection o kan BFP Iloilo City sa diin ginatipon pa ang mga ebidensya halin sa fire scene agud matulid kung ano ang ginhalinan sang kalayo nga rason nga nasunog kag nautas ang kabuhi isang mag-asawa nga manunodlo kag 7 ka tuig nila nga bata sa barangay Infante Molo Iloilo City sadtong Sabado nga adlaw Marso 8. Matandaan nga ang mga biktima amo ang mag-asawa nga Sanday Luwilin kag Julius Reyes upod ang ila bata nga si Amber. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Fire Officer 2 John Paquito Verano, kon arson investigator sang Bureau of Fire Protection o kon BFP Iloilo City, ginpayag sini nga posible electrical ignition ang gintunaan sang kalayo nga nagumpisa sa alley sa ikaduha nga panalgan sang balay sang pamilya Reyes sa tadlong sa portahan sang hulot kung sariin nagatulog ang mga biktima. Suro pa kay Verano, kung pagabasihan ang fire pattern kag structure sang balay, nabudlayan na sa pagwa ang mga biktima bangod nga mayara lang ang mga inisang one entrance kon isa ka suludlan kag isa man ka exit. Dugang pas ang natungdan, posible man nga nagakatulog ang mga biktima sang natubo ang sunog kag dako na ang kalayo sang makabugtaw. Mahimo pa nga gintingwaan o kung gintingwaan kung tani nga makagwa sa mga biktima kasunod nga nabatian ang ila singgitan kag pagpangayo sang tabang nga nagapatimaan nga buhi pa ang mga ini samtang padayon nga nagakasunog ang ila puloy-an. Samtang bangod dako ang kalayo kag indi na makagwa, nagbalik na lang ang mga ini sa ila ginapwestuhan. Nahibaloan nga base sa inisyal nga investigasyon sang BFP Iloilo City, nagdangat sa 270,000 pesos ang ginbilin nga kahalitan sang sunog. Samtang ang masunod naman nga mga balita lokal nga inyong mabatian igadulong sa kaluan sang Mighty C. Alkaline-based nga vitamin C wala sang hapdi sa tiyan, gani pwede gin magtumar bisan wala sang kinanaan. Mighty C labing inpabaskog para mas protektado kita kontra sa mga balatian. Nagabulig man sa aton heart health agud makalikaw kita sa stroke kag heart attack. Nagapahamis pa sang kutis gani bisan may edad na hubin gihapon ang itsura. Ginpayag ni Iloilo City National High School Principal Miss Alpha Hava nga great loss sa eskwelahan ang mag-asawa nga manunudlo kag best tandem ang mag-asawa sa patag sang arts. Dugang pasini nga wala gid siya sang isaway sa mag-asawa nga Julius kag Luwilin Reyes sa batasan kag masaligan gid sa mga contest. Sunod pa sa iya nga wala gid sang makatupong sa talento sang duha kag wala sang makabulos nga manunudlo sa ila. Dako naman sa karon nga kasubo ang nabatyagan sa bugos nga bultuan sa pagtariwan sa nasambit nga mga manunudlo. Sa police report, voluntaryo naman nga nagsungka ang sospek sa pagpatay sa 15 anyos nga bully boy sa Barangay Santol, San Dionisio, Iloilo kainasang aga Marso 10. Matapos sinigintiro ang biktima alas 10:30 kagabi. Sa interview sa K5 News FM Sara kay Police Captain Edward Villanis, ang hepe sa nasambit nga banwa ginkilala ang sospek kay alias Pedro. Nagapang idaron sang 48 anyos pasaka, amos ang biktima kag residente man sa nasambit nga lugar. Sandig sa investigasyon sang kapulisan, mayara sang indi pag-intindihanay o kon indi paghangpanay sa magtimbang nga bahin matapos nga gintawag sang amo nga maitom ang biktima nga si Martin Belsa rason sang paghangkatanay nila sang away. Una nga may dala nga garab ang menor de edad samtang nagpauli naman ang sospek kag lipod sa ihibalo nga nagkuha ini sang armas lutang kon sariin sa iya pagbalik gintiro na sini ang iya bully boy sang 3 ka beses. Igo sa dughan kag sa likod nga bahin sang lawas ang naangkon sang biktima nga gintunaan sang iya kamatayon. Disidido
naman nga magpasaka sang kaso ang pamilya sang biktima batok sa sospek nga yara na sa karon sa paghinakop sang San Dionisio Municipal Police Station para sa nagakaigo nga disposisyon. Samtang ang masunod naman nga mga balita nga inyo mabatian, igadulong sa kaluan sang Klinika DTX 500 ang palaya leaves with the sugarcane extract para sa may mga diabetes. Sa mga hindi makatulog sa tiyon sa kagabihon para nga mangin mahamuok ang katulugon, magklinika DTX 500 adlaw-adlaw. Nagabulig ini para makalikaw kita sa madamo lang ang mga balatian, ilabi na ang cancer. Klinika DTX 500, the superior antioxidant. Ginatag ni Traffic and Transportation Management Office o kung TTMO Head, Mr. Alderico Garbanzos nga ginapahanugutan sa Department of Public Works and Highways o kung DPWH ang duha ka aksol nga mga salakyan kasubong sang bus. Iniangot sa nag-viral nga video nga kuha sa isa ka netizen nga naglabay ang isa ka bus sa ibabaw sang Ongka flyover. Dugang pa ni Garbanzos nga ginadumdum nga makalabay sa Ongka flyover amo ang mga dump trucks, transit mixers, wing vans kag trailer trucks. Ginadumlian naman sa DPWH ang mga motor, tricycles kag bike nga makalabay sa ibabaw sang Ongka flyover. Sa dugang balitang lokal, gindala sa ospital ang content creator nga taga Banwa sang Kalinog matapos nagpaligo sang gasolina kag naghampang sang kalayo. Sa post ni Isagani Judian Camaricana, makitaan nga nagpakuno-kuno ini sa pag-inom sang gasolina kag naguyat sang kalayo. Nagkaran-karan ini matapos nga magkarab-karab ang kalayo sa iyalawas kag naglumpat sa buho nga ginapatihan may tubig. Nalapnos ang iyalawas tungod sa nasambit nga hitabo, rason nga padayon ini sa karon nga ginabulong sa ospital. Nagpahanumdom naman ini sa mga netizens nga hindi pagsundon ang iya ginhimo. Bangod-tuman ini kadelikado. Sa iya sining latest Facebook post, nagapangayo man ini sang bulig pinansyal matapos ini nga gindala sa ospital. Oras sa K5 News FM Iloilo, Philippine Standard Time, alas 6:18. Balitang National. Balitang National. Sa ilo na kita banwa sa detalye na sa ato nagapanguna nga balita nasyonal. Ginadulong naman sa kalwan sang DTX Beauty Soap. Para sa maruyag magputi kabaghamis ang kutis, magklinika DTX Beauty Soap adlaw-adlaw kada magpaligo. Nagabulig ini para makalikaw kita sa mga balatian sa panit kasubong sang buni, katikati, punggod kag iban pa. Klinika DTX Beauty Soap na antimicrobial soap pa. Yara sa heightened alert ang Philippine National Police o PNP kag mga nga nagapreparar nga iga-deploy ang linibo ka mga pulis agud nga arestohon si Anay Presidente Rodrigo Duterte kasunod sang isyuhan sang red notice sa International Criminal Police Organization o kon Interpol. Sunod sa isa ka source, ginabanta nga yara sa 7,000 ka mga police personnel ang iga-mobilize agud dakpon kag arestohon ang Anay Presidente nga sa dalam sa investigasyon sa International Criminal Court may kantanan sa linibo ka mga napatay tugas ang iya nga anti-drug war. Hugot naman nga pagabantayan sang security forces ang major entry points sa bugos ng pungsod lakip na ang seaports kag airports sa preparasyon sa pagbalik ni Duterte gikan sa Hong Kong. Naibalaan nga ang red notice ang isa ka request Interpol nga magapadala sang law enforcement agencies agon nga arestohon ang isa ka persona nga nagapangatubang sa arrest warrant o kon court order nga ginpagawa sang judicial authorities. Sa dugang balitang nasyonal na malibad nga magatag sang komento ang International Criminal Court o ICC Office of the Prosecutor angot sa ginapahayag warrant of arrest batok kay Anay Presidente Rodrigo Roa Duterte. Ini kasunod sa nagalaptang nga report nga nag-issue sila sang warrant sa tunga sang investigasyon sa nasambit nga ahensya sa iya sini War on Drugs nga ginpatuman sa administrasyon ni Duterte. Suro sa ICC, ang investigasyon ang nagatutok sa ginapahayag krimen nga nahimo sa pungsod dumalin sang November 11, 2011, tubtob sang March 16, 2019 o kon 2019. Matandaan nga sang tuig 2018 ang pamilya sa mga biktima amuman mga religious group Rise Up for Life and for Rights ang nagfile sang reklamo batok kay Duterte sa ginapahayag na himo sini nga krimen batok sa katawhan. Samtang ginpahayag naman sang ICC assistant kay counsel lawyer Cristina Conti nga hindi pa nila makumpirma sa karon nga nag-issue ang ICC sang arrest warrant. Suro kay Conti ang Philippine government
lang o kon ang ICC prosecutor ang mahimo makakumpirma sang ginapahayag isyura o kon isyuan sang warrant of arrest. Dugang pa sa niya kon matuod ang warrant, mahimo nga ini ang mapasa o kon ma-forward sa Office of the President sa baylo sang Department of Foreign Affairs kon DFA. Inibangod ang Pilipinas ang hindi nakabahin sang ICC. Sandig naman sa Malacanang sang Domingo nga adlaw, ginpasiguro na nila nga preparado na ang mga ini sa tunga sang spekulasyon nga nag-issue na sang warrant of arrest ang ICC batok sa anay presidente nga si Duterte. Samtang ang masunod naman nga mga balita nga inyong mabatian, igadulong sa kalwan sang klinika Dio Fresh, Dio Roll-On. Pagkatapos paligo, hindi gid magkalipat magamit sang klinika Dio Fresh, Dio Roll-On para preska ang pamatyagan sa bilog nga adlaw. Nagahatag ini sang 48-hour protection kontra sa bahong balhas. Klinika Dio Fresh, the natural Dio Roll-On. Wala nagpalagyo si Anay Presidente Rodrigo Duterte sunod sa patag ni Attorney Harry Roque kasunod sa pagpadulong sini sa Hong Kong. Dugang pa sini nga ang pagbiyahe ni Duterte sa nasabit nga pungsod ang may kaungtanan sa campaign rally sang PDP laban sa lugar kag hindi agud nga palagyuhan ang ginapahayag nga arrest warrant kag gin-issue batok sa iya sa International Criminal Court o kun ICC. Yara man sa mga pungsod si Vice President Sara Duterte agud magtambong sa campaign rally. Naibalaan nga sang alas 9:47 sang aga subong adlaw nag-check sa data base sa Interpol kag wala man sang red notice alert si Presidente Duterte sunod pa kay Roque. Sa nasabit nga campaign rally nagpaayag man ang anay presidente angot sa ginapayag arrest warrant sang ICC batok sa iya. Sunod kay Duterte ginhimo sini ang tanan sa iya administrasyon agud nga mapabilin ang kalinong kasulhay sa pungsod. Sa ato naman pinakaulihing nga balitang nasyonal, ginahingyo sang Commission on Elections sa COMELEC ang Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP nga buligan sila agud matap na ang numan nga sahi isang vote buying sa palaabuton nga Mayo 12. Ginpahayag ni COMELEC Chairman Attorney George Erwin Garcia nga isa sa pamaagi nga mahimo nila himuon amo ang balabagan ang sinuman nga kliyente nga magapabaylo sang kwarta nga mahimo gamiton sa pagbakal sang boto. Nagakadapat man nga hindi pagpabayaan sang BSP nga magbaylo sang tig 1 kagatos ka pesos o kon 200 pesos ang mga kliyente duha ka semana bag-o ang eleksyon. Sa nasambitan nga pamaagi, nagalaom ang COMELEC nga babawinan sang tubtob 25% o kon 25% ang mga insidente sa pagbraklanay sang boto. Nagapati man si Garcia nga ang pagbakal sang boto ang wala ginahiwat sa 1 ka bulan bag-o ang eleksyon kag masami nga ginahimo ini o kon ginahimo ini 2 ka adlaw bag-o ang eleksyon o kon piniliay. Balita International. Sa ilo naman kita banwa sa detalye na sa aton balita international. Inadulong naman sa kalwan sa Extend Food Supplement for Men. Ang Extend Food Supplement for Men may maca root kag extra kag clavuasca na bastante sa phytonutrients kag amino acids na nagapaayo sang sirkulasyon sang dugo sa lawas. Bagod ang maayo nga sirkulasyon sang dugo, ang naghatag sang maayo man nga supply sang oxygen sa aton nga utok, korason kag sa bilog nga parte sang lawas kag nagahatag man sang mataas nga libido. Gani nagapaayo sang performance. Extend the Food Supplement for Men. Nagapabilin nga yara sa estable nga kondisyon si Pope Francis kag nakitaan sang gamay nga improvements sa iya padayon nga pagpakigbatok-batok sa pneumonia. Ang 88 anyos nga Santo Papa ang yara sa Rome sa Gemelli Hospital humalin sa Pebrero 14 ang nagpagawa sang written angelos kung sa diin ginpasalamatan sini ang mga volunteer nga nagabulig sa mga nagakinanglan kag iyaman ginhatagan pagtamod ang ila closeness and tenderness. Madumduman nga ang leader sang 1.4 billion Catholics ang anay man nagtiner sa Gemelli Hospital tugas sang colon surgery sang tuig 2021 kag hernia operation sang 2023.
Sa piyak nga bahin, isa ka gamay nga eroplano ang nag-crash sa parking lot sang isa ka retirement community sa Lancaster County sa Pennsylvania kahapon sang Uto Marso 9. Sandig sa report sang otoridad, 5 ang napilasan nga lunsay mga sakay sa nasambit ka eroplano kag dinosen na naman ka mga salakyan ang apektado kon na damage. Nahibaluan nga ang piloto sang among eroplano ang nag-report pinaagi sa radyo sa isa ka air traffic controller nga may open door ini kag ginhambalan nga mag-pull up pila ka minutos o kon pila pa ka minutos bago matabo ang pag-crash. Balitang Sports. Sa ilo naman kita banwa sa detalye sa aton balita sa patagsang hinampang. Inadulong sa kaluan sang klinika Spur Biotics with 80 billion CFUs ang good bacteria o kon probiotics. Sa mga nabudlayan, magpamuhin, magklinika Spur Biotics adlaw-adlaw. Nagabulig ni para magtinlo sa aton na tiyan kag kulon agud makalikaw kita sa mga balatian ilabi na ang colon cancer. Klinika Spur Biotics, the fortified probiotics. Ginlotos ang Thunder ang Nuggets sa score nga 127-103 kung sa diin 24 puntos ang abansi sa natabo nga pagsambuwa. Ginpangunahan ni Thunder superstar guard Shai Gilgeous-Alexander ang hubon nga nakapagkit sang 40 puntos. Sa nalutos naman nga Nuggets, ginpangunahan ini sang ila forward nga si Michael Porter Jr. nga mayara sang 24 puntos. Sa karon secure na sang Thunder ang unang pwesto sa Western Conference para sa playoffs nga may 53 ka daog kag 11 ka mapiyerde. Ang Nuggets naman ang nahulog sa ikatatlo nga pwesto nga may 40 ka daog kag 22 naman ka piyerde sa amuman nga conference sa malapit na lamang matapos nga 2024-25 NBA regular season. Balitang Entertainment. Kag sa ato naman balitang showbiz, ginkasal na ang long-term couple nga Sanday Bugoy Carino kag EJ Laure matapos nga ma-engage sang tuig 2023. Emosyonal nga nagbaylohan na isang I do ang duwa sa seremonya nga ginhiwat sa St. John Marie Vianney Parish sa silang Cavite kahapon nga adlaw Marso 9. Kun matandaan nga mayara sang isa ka bata ang mag-asawa apang malipayon nga nagaupdanay tubtob nga ginkasal bisan sa ila nabaton nga kritisismo humalin sa publiko bangod sa antad sang ila edad. Samtang sa ato naman pinakamaayo nga balita sa Juan 1:16 nagasiling tungod sa dako nga kaluoy ni Kristo ang iya mga pagpakamaayo sa aton tanan nagasinunod-sunod lang. Philippine Standard Time alas 6:28. Kagamit ba ang kabugusan sa ato nagapanguna nga mga balita sa D3 Bio Evening Newscast. Maayod-ayod gid nga gabi dira sa mga nagatutok sa aton dira kay Mami Immaculate sa distrito sang La Paz. And of course, drama na sa aton sining nga K5 Iloilo Solid Supporters Chapter 1 and Chapter 2 sa aton mobile taxi patrollers nga nagatutok gid sa aton nga pagpangalagad dira sa kay Sir RG sa mobile taxi patrollers naton kag sa iban pagid dira. And of course, mga ka K5 sa WVTC patrollers sang K5 News FM. By the way, dira kay Mr. Boyet Parcon magapatigayon sila sang Annual General Assembly sa maabot nga March 15 sa Iloilo Grand Hotel. Kalakip sa mangin agenda nila sa nasambit nga kahiwatan among pag-present sang financial report, pag-release sang dividendo kag keynote addresses and discussions. Mga ka K5, padayon kamo nga mag-like, mag-follow kag share sa amon official Facebook page amo ang K5 News FM Iloilo kag K5 News FM Iloilo Digital. Bantayan ang mga programa sa gabi sa K5 News FM Iloilo. Alas 7 tubtob alas 9 ang programa Phone Pal upod kay K5 Troy Tisoy. Alas 9:30 tubtob alas 12 ang palatuntunan K5 Night Watch upod kay K5 June Kapulot. Ang aton matahom nga drama Rihas mabatian alas 4 tubtob alas 4:30 sa hapon. Kagini nga bahin sa aton mga pagbalita buylugman nga ginadulong ni K5 Ray Espiha Omalay nga nagapalangga gid sa mga pututanon. Sa ngalan sa bugos nga puwersa sang K5 News Center, sa gihapon kami ang inyo mga tagbalita ini si K5 Sunny Sarabia Punay. Kaga ko naman ang inyo alagad ako si ka K5 Kim Montaño Caluyo. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, #1 na kita. K5 News FM.